Radio Bumbo. Number 1. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado.
magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mayngaga Pilipinas, Mayngaga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga panatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya mga kabombo, Martes kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 21 kita sa bulan sang Disyembre. Take this meal! 21 kag sa karon. Kadasig lang sa mga inadlaw naton, it's 4 days to go na lang mga kabiyanan, no? 4 days to go kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko. Grabe, no? Sa mga kabombo naton sa aton iya nga mga kauturan, it's 4 days to go and we will be celebrating Christmas. Sa aton nga mga kauturan, kamusta ka modra, no? Sa mga kabombo naton, sa subong iyang aga pa nagamalataga pa mga bulug tao kay may mga obligasyon kita aga pa, no? May mga obligasyon kita iya mga kabiyanan temprano pa sa mga kauturan kaga sa mga kabombo naton. Pero sa subong iyang aga ng mga panguna nga mga balita nga aton iya nga diskusyonan nga aton iya nga tutukan samtang kita nagapangalaga drigid lamang sa Bombo report sa first edition. Sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita, no? Chikero naton sa mga kauturan kaga sa mga kabombo naton. Aton iya nga hibaloon iya mga kabiyanan kamusta, no? Ang sitwasyon naton driya sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental.
particular iya mga kabiran sa Southern Negros kay tinag-amat-amat parang bangon kita sa karon no sa aton nga mga kabombo pero ang ginapasalamatan naton no kay ti grabe man ang relief efforts no sa mga nagkalain-lain ngayon siya sang gobyerno kag mismo si President Rodrigo Duterte ang nagpadulong kahapon sa Southern Negros. Particular iya mga kabiran no sa may syudad sang Kabankalan ti agoda magbisita diri no bangod iya mga kabiran no sa kay sining pagpanalasa man ni Bagyo Odette kag subong man no sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Chikero naton no ang pila pa iya mga kabiran ka mga regapanguna nga mga balita lokal kahapon magluwas iya sa presidente no baw sa pagkadamo lang sa mga VIPs man nga nag-inabot diya sa aton no ti ang mga cabinet secretaries ari dito kahapon si Department of Health Secretary Francisco Duque and iban pa nga mga cabinet secretaries no kay ti ari diri nag-abot marang aton iya nga presidente kag subong man sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton ang pila pa iyak ka mga VIPs man ti ari man kahapon si BBM kag si Sara Duterte kay Bongbong Marcos kag Sara Duterte kay man tinagdulong man sa ila sa nga bulig para sa mga taga Southern Negros no particular sa Southern Negros para sa mga biktima iya sang bagyo ni Bagyo Odette. Ang gobernador kahapon sa probinsya sa Negros Occidental nagdeklarar man iya mga kabinan sang state of calamity. Sige, no? So, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, so initanan ha, ang aton nga diskusyonan samtang kita nagapangalagat. No? Subong nga aga sa sining, sa aton nga mga tagpalamati, no? Sining Martes naman nga edisyon sa aton iya nga pala tuntunan. Sige, no? Kag subong man sa mga balita pong sudnon nga aton iya nga tutukan, ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga no pila iya ka mga nagapanguna pa nga mga balita no ang aton iya nga diskusyonan diri sa aton nga pagpangalaga ti ang Omicron variant ning OFW nga nakasulod gadi sa aton ang positibo sa Omicron unvaccinated pagid siya no so speaking iya sa balaton kaina sa kay Bagyo Odette no perte no kadamo-damo minilyon ka mga tao syempre ang apektado suno sa NDRRMC man mga 1.8 million ka mga tao pero ang guba sining halit sa infrastructure syempre binilyon gid ya no and sa Bohol perte pagid ka subo kun sa aton diri sa Negros ang base sa record mga 34 pero sa Bohol to 94 confirmed deaths sa Bohol 18 missing, 98 injured. Bangod iya mga kabiran sa kay Bagyo Odette. Perte, gadya nga halit ni Odette sa ato, no? Sige, so initanan ha ang diskusyonan naton. Samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga, drigid lamang sa aton iyang Martes naman yung edisyon sa aton nga palatuntunan sa Bombo report sa first edition. Subong yung aga, Bombo Anthony, kamustahon taraman ang aton nga palibot sa syudad sa Bacolod. Kag kapila naman nga adlaw subong no sang simbang gabi 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ika 6 days ang simbang gabi. So, kamusta? No? Subong naman niya nga aga. Kag pila pa ka mga pangunang mga balita madulong sa patrol. Okay man naton tiyempo, no? Way ulan sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton, way sang problema, no? So, pero pagwa man naton sa aton iya nga tag sa mga panimalay, ti dapat nagadalagid kita sa paraming sa aton iya nga lawas. Very, very important gid, no? Sa mga kabombo kag sa mga kauturan ta kay para ano na kita nga daan, ready na yabalang daan, no? Ang payong ta. Importante hindi kita magmasakit subong or importante hindi kita magmasakit sa karon, no? So meaning kinanglan halungan naton ang aton iya nga mga kaugalingon. So kamusta subong ha sa mga kauturan ta?
ang ato niya nga sitwasyon sa palibot syudad sa Bacolod, di syempre steady pulse lang ato yung mga Christmas lights, mga Christmas trees, na. Good morning, Bombo Bacolod. Watching from Ilagan, City Isabela. Pakisuyo naman ako sa Himamaylan, City Update. May family ako dyan sa Barangay 4, Tano, Kaglagaheno family. Sana papuntahan sila para bigyan ng tulong po. Nasalanta din sila ng bagyo. Okay, sige, grabe, no? Sa ano na sila? Sa Himamaylan City, no? Naapektuhan man ni Bagyo Odette, makaluluoy, no? Actually, problema, gini siya. Kahapon, samtang patigayon kita bala sa Facebook Live, no? Especially sa arrival, sa mga VIPs daya sa aton, laban sa mga kauturan tati. Nagapanawagan, nga ti buligi man kami diri, no? Kinanglan namon bulig kay ti subong ang pinaka-importante bala sa ilang nga bulig, mga tubig, bugas, or ang mga makaon di gani diretso, no? Kay syempre kadamo pagyapon sa mga evacuation center, ang mga guba, mga balay nga nagkalaguba, no? Amo gining subo. So grabe gidya ang perte gidya actually ang halit, no, sa aton nga mga kauturan kay sa mga kabombo naton ni Bagyo Odette, no. So diriya sa aton sa Negros, sa tisay kung ang presidente gid mismo ganit nagbisita sa aton diri, no. Sa may sur nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental or sa Southern Negros, no. Anyway, subong yang aga sa nambal na naton. Kamusta ang ato niyang palibot sa siyudad sang Bacolod, no? Chikeron nato na unang adlaw, or rather Martes kita subong adlaw, ikaanom nga adlaw sang pagpatigayon naton sang simbang gabi kay Matina in morning. So kamusta na perfect yung simbang gabi. May ara iban nga gintingwaan gid, but because sang Friday puwerteng pagpanalasa ni Bagyo Odette, no? Di sa atong Bacolod, but siya ganta man. So that is why iba natin yung mga kauturan natin naka-absent, pero okay lang na. Why man isang problema, no? Importante yate, nagkasimba kita, no? Ano mo naka-perfect kung why mo man na ginabutang sa tagipusoon kag panghuna-huna mong imo sa niya pagsimba, no? Importante ya ang kabakod man sa aton iyang pagtuo, no? So, kahit kung mabatsagan naton, subong yung Christmas na medyo naghalog-halog na iba ng mga restrictions, no? So, magkanto ka subong sa mga malls, maglabay ka, kung gabi ho, may mga malls nga daan nga ti, malingaw ka gid, no? May mga damo, mga dekorasyon. So, pertin damo tawo, no? So, bayan na lang gid. Amulay na, ugaling kay ti, because naapektuhan kita ni Bagyo Odette, pero kung sa mga paglagaw lang, tiway na gidya restrictions mas kikita mo gani mga kabataan, padulong naman sa mga malls, no? Amo gining ato niyang sitwasyon sa karon sa mga kabombo. Tapos si maripat ka mo, ato niyang promo diri sa Bombo Radyo, nagapadayon lang, no? Kag ang pagbaylo tas ang radyo nga nakalansang sa isa ka estasyon, padayon man, no? Sa mga kauturan ta. So, kung may ara pa ka mo dira, nagkaugtas ka mo, kahit siyempre hindi ka gidyak mati radyo, ang radyo lain gidya, no? I mean, ang radyo ya, sa mga kauturan ta, kasi sa ato niya nga mga kabombo, maski mag-ulan, bagyo man yati, kung may radyo ka, ano gid, no? Importante gid. So, adres bombo, kay magluwas sina, no? Nga, mayara ka sang radyo, nga mapag-on, may flashlight, may LED light, habal ko na gani, kung way kuryente, pwede battery. So, magluwas sina, tagaan ka pa namon sang kapasang Bombo Radyo sang 3,000 pesos nga pamaskwa. Until lang ni sa December 25, ha? So, hulog lang, no? Sang sa mga kabombo ta, rather, kadto lang diri sa bombo, kay bayluhan ta. Ina, sang mapagkun nga radyo, kag hatagan ka pa sang pamaswa nga 3,000 pesos. So, din ka pa dira, no? Alright, sige. So, again sa aton nga mga kauturan, syempre, speaking of December 25, ang aton nga grand draw para sa aton nga promo sa December 25 man, no? 1-2 panalo promo sa Bombo Radyo kag Star FM. So, aton ina nga diskusyonan, pero kamusta ang aton nga palibot syudad sa Bacolod, chikeron naton. Una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bombo, good morning. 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 Yes,
Bomboan, good morning. Sa No, Trisubong, sa may Bombo. San Sebastian. Yes, Bomboan. Okay, go ahead, Bombo Carla. Yes, sa Bomboan, nari kita dari Subong, no? Sa may area sa San Sebastian Cathedral. So, dari ginahulat-hulat na lang ang second mass Bomboan, kaya tinatapos na ang first Aguinaldo Bomboan, 3:30 a.m. no ang unang misa. Sa subong ikaduwa na ning misa. So ginahulat na lang ang 5 para mag sugod ang Santos nga misa o na misa di Aguinaldo Bomboan. Sa subong makita din Mhm. Bomboan. Okay, Madamo sige. siyang, Maintain mga mga- Bombo Carla. Kaya doon nag-autodotod. Yes, Bomboan. So, Bomboan, madamos ang atos nga makita diri nga mga pamatanon nga nag simba nga sa subong pauli na ini sila siguro aga pa ini sila yung Bomboan no nag padulog diri sa may San Sebastian Cathedral Bomboan para magsimba o kon magsimbang gabi no ara sila nagsimba sa 3:30 a.m. Bomboan. So, sa subong 5 a.m. ti subong ang dala nun diri sa may tubang San Sebastian Cathedral ti pwede na malabyan sa mga salakyan kito kung mag first mass Bomboan do ginasirado na diri anay bangod man ng mga nagaabot hindi nakasulod sa simbahan diri na lang ini sila sa guada na sa dalan mismo nagatindog no so maghagwa na ang 3 a.m. mass ang attend sa 3 a.m. mass pagpagwa mapasulod na ini sila sa gilayon so pwede na maagyan ang dalan diri sa may atubang sang San Sebastian Cathedral Bomboan. So, duway punaw, no? Damo mga sumilimba, Bombo Carla? Yes, sa Bomboan, wala gid gahubas, no? Madamo gid sa nga nagapadulong sa simbahan para magsimba sa simbang gabi, Bomboan. Ano ni? Ano ning mga, gani Bombo Carla sa atubang ni mga tricycad nga nano ni? Yes, sa Bomboan, amo ni sila ang panilhig diri, no? Sa may area sa public plaza Bomboan. So nagapark lang ini siya. Siguro nagabiyahe man ini siya no samtang nagapanilhig diri. Pero tapos sa panilhig Bomboan ay tungod nga nagapang paypay na ini siya sa pasahero diri sa may sa area sa San Sebastian Cathedral Bomboan. So importante ti mga kauturan tayo ti padayon ang pagsimba subong no. Okay aton tiyempo, way nagaulan, Bombo Carla? Yes, sa Bomboan, okay kita nga aton sininga paniempo sa supo nga kaagahon, Bomboan, no? Wala kita sa nga may mabatsyagan nga pag ulan-ulan. So kabay pa until Friday, Bomboan, mabatsyagan tagid ang maayo nga paniempo, Bomboan. Para at least no, makaselebrar man kita bisan na may naglabay diri sa aton nga bagyo. Bagyong Odette Bomboan nga kadako gid sa iya sini nga kahalitan sa gyapon makapadayon pakita nga mag-celebrar sa Pasko Bomboan. Amo gani man no importante sus kita ko mga kabataan nga pinakadto sa simbahan damo dai mo gid ang Simbas Cathedral no. Yes, Bomboan damo gid ang simba diri sa katedral. Kumbaga lan ko lang tawon naton amo gini ang pinakasentro gid nga simbahan diri sa syudad sang Bacolod, Bomboan. So, kumanino ang may pinakadako ng mga tagsumiliba. So, kung kisaro naton Bomboan ang mga simbahan diri sa may syudad sang Bacolod nga nagapatigayo sa simbang gabi, makita naton nga gaawas pa nangila sini nga mga tagsumiliba every simbang gabi, Bomboan. Amo gani man no. Pero amo na ginahambal no at least tiara lang tagyapon pisara mo na ganing hambal mo. Nalabyan kita sang Bagyo Odette no pero in fairness damo man na nagabulig sa aton driya sa may probinsya sa Negros Occidental not so much kaning epekto sina driya sa aton sa may syudad sa Bacolod pero ang mga nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno Bombo Carla nagbinuligid. Yes, sa Bomboan no so pasalamat kita nabangod man nga ginabuligan kita Bomboan no especially sa mga area sigit nga naapektuhan Bomboan no nga bisan sa subong may mga tubig pa o kung na may mga baha pa no sa may part sa Negros Occidental Bomboan so madamo sang bulig nga nagaabot para sa aton nga mga kauturan nga naapektuhan gid sa pagbaha o kung sa paglaslas no ni Bagyong Odette Bomboan si ang katapo naman sa
Negros Army Bomboan intensify nila no ang paghatag ug ang pagbulig sa mga pumuluyo nga naapektuhan sang bagyong Odette Bomboan. So nagpatigayon ini sila sang humanitarian assistance and disaster response. Nagatag ini sila sang effort nila no pakatag sila sang relief goods Bomboan. So ang 79th ID nga ginapangunahan o kung nanguluan ni Lieutenant Colonel DJ Javines, ang isang battalion commander Bomboan. So ini sila no nag-mobilize ini sila kag nag-respond kag naghatag sa mga relief goods Bomboan. So ang 62nd Infantry Battalion naman Bomboan ni ginapangunahan ni Lieutenant Colonel Melvin Flores, battalion commander. So ini sila nagbulig ini sila no sa pag-transport sa evacuation center no sa mga pumuluyo kag nagpatigayon sa clearing operations Bomboan. So ang 94th Infantry Battalion naman na ginapangunahan ni Lieutenant Colonel Angelo Guzman. So Bomboan ini nagpagayon o naghatag man ini sila sa manpower nila, transportation man, assistance for evacuation, kag nagpatigayon man sila sa clearing operations Bomboan. So amo gini aga pinapasalamatan man sa tanan tungod man ang equipment nila sang Philippine Army o ng Army naton diri sa Negros Occidental dalagpo Bomboan no kag makaya ang tubig, ang taas nga tubig mga palabdan sa gihapon sang truck sang katapos sang Army Bomboan. So nakita man ini naton sa area sang Kabangkalan galing kay Bomboan may maara gid sang area nga mas lagot ang ila sini nga makina sa ila sini nga mga salakyan. So nga doon nabudayan man sila. Pero sa gihapon nagapatigayon ini sila sa clearing operations kag nagahatag man ini sila sa mga relief goods sa aton sini nga mga kauturan nga naapektuhan sang bagyo Bomboan. In fairness ni sa mga katapo naton sang Philippine Army no ti way untat Manila nga bulig. Amo lang ni ginapasalamatan naton Bombo Carla although grabing epekto sa aton sang Bagyo Odette especially sa Southern Negros. Pero ang isa sigid sa ginapasalamatan naton mga ahensya blas ang gobyerno like mga departamento no nga way gid way ang puwerte ang effort bala sa pagbulig Philippine Army, Philippine Coast Guard, tanan halos gid man tanan makit-an ta subong ang bulig Bombo Carla. Yes, sa Bomboan na listener makita gid naton no nga ginabuligan o kuna nabulig gid sa aton sa nakakaturan. At hindi makaya no hambay gid naton Bomboan hindi makaya sa LGU. Na tuod makabulig gid ang LGU bangod o galing na Bomboan kasi madamo bala sa mga agkalatumba nga mga kahoy, madamo sa mga panimalay nga mga naanod o muna bala Bomboan. So kinanglan dito sa gihapon sang augmentation sa iban nga mga Army Bomboan, mga BFP, PNP, Philippine Coast Guard Bomboan. O gani. Okay, sige, no? So, anyway, no, padayon nang ni, medyo malawig-lawig pa ini Bombo Carla, no? Kay ti, nakitaan taman kung ano ang epekto sa mga kauturan naton sa Southern Negros. Yes, so Bomboan, no, nakita gid naton ang epekto no sa South Subahin sa Negros Occidental. So, kasi no, grabe gid Bomboan sa pagkatapos pa lang sa paglaslas ng bagyong Odette Bomboan, pinagpadulong kita sa area ng South Bomboan. Makita natin nga nagtaas ang tubig sa Kabangkalan pa lang area, nagtaas sa ang tubig Bomboan. So hindi na makaproceed sa area ng Ilog bangod nga mas taas pagid ang tubig dito Bomboan. So pagkadason nga adlaw gipadulungan man ang area ng Sipalay kay dito ginakitaan nga mas damo ang casualties no area sa Sipalay City Bomboan. So wala ta man iniging pangayo tanan o galing kitungod nga natural calamity ini Bomboan. So grabe gid ang halitanen sa bagyong Odette Bomboan. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Bomboan nagikan diri sa area sa San Sebastian Cathedral ini si Bombo Carla Media para sa pamansang radyo ng Pilipinas. This is the number one sa Bacolod, Basta Radyo.
Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balita gintulong sa aton subong yang aga samtang kita nagapangalaga diri gid lamang sa Bombo report sa first edition sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man iya nga mga kabombo no sa aton nga mga tagpalamati no pagbalik diri sa aton nga paratuntunan magachekyar man kita ha speaking man sa kay Bagyo Odette no sa mga kauturan naton hibaloon man naton mismo kay ti kagabi nagpadulong gid sa may syudad sang Kabankalan si President Rodrigo Duterte and naka-schedule kita no karon maga-checker kita kay Bombol yan ni Zilminardo kag sa mga kauturan naton may schedule interview man kita today no kamustahon man naton ang South Korea sa subong yang aga subong kay December 21 na kita dre, no? Kita sa Pilipinas or sa South Korea, lapit naman ang Christmas, anong sitwasyon, no? Although, hibaloon naton ha, nasudlan man sila dito sa kaso sa Omicron variant, anong ilang pinaka-sitwasyon, may mga simbang gabi man bala, especially sa mga Catholic dito, no? Tanawon naton kay we will be having an interview direkta sa Sudan, no, South Korea, sa kay Sir Celestino Mercurio Jr. No, sa aton lang nga pag panumbalik. Dali lang gid ha, stand by. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Kag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Pasko, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Okay, Bombo... sige, balik na sa ato niya nga pagpangalagadrigid lamang sa Bombo Report sa first edition. 2 minutos na lang nakadabilin kag maglabot na kita sa oras sa alas 5 sa aga. So sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni magmalatagap magbugtaw, no? Bugtaw na, bangon na. Alas 4 or 58 minutos na nakaligid sa oras nga alas 4 sa aga. No? So sa mga kabombo naton, ginabasa talang direng inyo sini nga mga mensahe, no? Damo gid sa aton nga mga kauturan ang nagapangamusta, especially ato kasalwasang pungsod, malayo ka, imo pamilya, ginakamusta mo. Manyadre, good morning, Bombo Radyo Bacolod, watching from Saudi Arabia. Kamusta na ayhan ang pamilya ko sa Sipalay? Wala gid ko ka-contact sa ila kung paano na sila. Okay, sige, ahay. Hamal niya tani safe lang sila, kaya hindi magutuman. No? So, Sipalay City, amugid ni siya ang badly hit gid, no? Sipalay, Kabankalan, Southern Negros, no? Ang naigo gid ni Bagyo Odette, no? Sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton. So, diri sa Bacolod, nabatyagan taman siya kasi sa iban nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, pero Southern Negros gid siya, amo gid ning naigo gid, no? Sige. So, sa subong yang aga sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton, kadto kita na sa luwasang pungsod. Hambal ta na ganiti from time to time gina-interview taning mga kauturan naton, mga OFWs, wala na naging nagatener sa iban nga bahin sang kalibutan, sa mga iban nga bahin sang pungsod, sa luwasang pungsod, kay manti ginahibalo man naton kamusta man ang ila nga sitwasyon, especially subong sa aton nga mga kauturan kay subong diriya sa aton 4 days to go, ha? Grabe, kadasig lang, no? Sa mga inadlaw naton. Imagine nyo bala sa mga tagpalamatita, no? Kadasig lang, dugay-dugay, Christmas na kita sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton. So, hibaloon taman kung kamusta man ang Christmas, no? Sa siniiyang sa iban nga lugar sa aton sa luwasang pungsod, paano ng selebrasyon, dukangay mandrigani sa Pilipinas, halos normal naman lang tanan. Amo naman lang ning nagpa-killjoy sa aton, yung Omicron, no? Kung wala ni taning bago ni nga variant, somehow tito ka okay na gid kung tarawon mo, kalabanan sa aton, nabakunahan naman na first kag second dose, no? And, ano pa? Kalabanan is iban gani naka third dose na. So mo na gid man ang ato niya nga sitwasyon. That's why kung makita mo ang mga infected sa COVID, ang mga nag-positibo no sa COVID, hindi na hindi na ya tanto bala base sa aton data, no, maski diri sa aton sa Bacolod makitaan ta na, no, or sa aton iya makabinan sa
probinsya sang Negros Occidental. Ang kaso ta kisa gani may 0 pa, no? 1, 5, no? So, amo na lang ginaya ka jutay. So, that is why nga, mabatsagan ta naman gid karon no? Sa aton nga mga kauturan, kay sa aton nga mga kabombo, ang somehow, paghalog iya mga kaberan sa restrictions, no? Amo lang na, ang nakasulod to bilang OFW nga nagpositibo sa Omicron, hindi to siya bakunado, no? Amo nagkani gina-remind gid kita, no? Sa aton nga mga kauturan yati, dapat vaccinated kita. Kahapon, in fairness, no, 263 naman lang yang nagduga nga bago nga kaso ang aktibo naton subong nagnubo pagid nag 9,592 na lang, no, ang aton iya nga aktibo. So meaning makit-an tagid sa karon nga naganubo na gid man kabay pa nga tuloy-tuloy lang kag sa mga pumuluyo kag sa mga kauturan naton nga wala na pabakunahan at magpabakuna na gid siya. No, halos abi ka naman na convinced na gid man magpa-vaccine mo. Importante ang pagpabakuna. No? Subong nga aga, Bombo Anthony, mangin kaupod naton ang aton iyang Bombo correspondent, direkta iya mga kabinan sa, ano nga ba ko kayo naman, Busan, no? South Korea. Sa Busan naman ta, sa South Korea, mag-chikyar ng subong iyang aga sa mga kauturan naton. Kay para may baluan taman tong ila sa nga sitwasyon. Actually, si Sir Celestino Mercorio, listener gid naton sa Bombo Radyo, no? Aragin na siya, no? Basta may tiyempo lang, monitor sa Bombo, amo ning mga utod naton yung mga FW mo. Kay para blang doon di man mapungaw, no? Ang ila mahibaluan nila, anong mga balita sa aton diri, anong mga update. Kita mo kung may mga bagyo, no? Siyempre, kabalakas. Lakat yung mga pamilya, man sa diri sa aton sa may pungsod Pilipinas, no? So, that is why amo lang ng ilas nga pagkabalaka. And of course, gusto naton mahibaluan kung kamusta man ang ilang sitwasyon dito. Especially subong nga manog Christmas. Sa subong gani, no? Again, sa aton diri 4 days ago na lang Christmas na kita. And kamusta man no sa aton nga mga kauturan, especially sa siniiya nga mga kapungsuran. Ginalibot ni naton, no? Sige lang, Bombo Anthony. Sir, ano ta lang ang imong hindi ka masalang subong kay pasudlon ta lang siya, Bombo Anthony, insaksyonan ko siya. Okay. Si Sir Celestino Mercorio, yari sa piyak nga linya, direkta iya sa South Korea. Sir, maayong aga. Yes, good morning, Bomboan, kag sa tanan nga tagpalamati di sa aton sa Bombo Radyo. Oo. Good morning sa lahat. Okay. Sir, ang imo nga, ipaano lang namon, ang imo nga video nagatakilid. So maybe, siguro why siya naka-auto-rotate. Iano ta lang, sir, ha? Paano, Bombo Anthony? Kay nagatakilid siya. Itadlong ta lang, sir. Kay basigin pahigda mo siya, sir. Ang sulod riya sa aton. Okay na siya, Bombo Anthony? Okay na da. Hindi pa? Takilid gyapon. Liwat tabi, sir. Ipatadlong liwat. Okay na? Okay na, Bombo Anthony? Kita mo? Na, okay na? Okay, sige. Sir, alas 7 dira subong sa aga, sir, no? Ano oras subong sa Busan, sa South Korea? Advance kami 1 hour lang da sa Philippine time. So, kami subong alas 5, alas 6 dira sa inyo. Pas alas 6 na ngayon. Pasado alas 6, pero kamusta? Dulom pa sa inyo, sir, ang alas 6 sa aga? Basta winter time Bumbuan, di sa amon dulom pa, kagabi pa di ang alas 6 ang aga, tapos ang alas 5 sang hapon, dulom naman. Bali, winter time, long nights and short day, kami di. Kaya mo na makakita kami adlaw, makabutak lang adlaw, mga 9. Kung mga 8 o'clock, sa naaw na, mga 9 araw na ang adlaw. Pero kung mga cloudy, nga daw gahana ang maulan snow, hindi kami kita pa na sa adlaw. Daw gakuan lang sa nasnaaw lang. Okay. Basta mo ni mga winter time, long night kami, short day. Okay. All right. Summer naman,
Ang alas 3 ang alas 8 sang gabi, alas 9, daw alas 3, alas 4 sang hapon. Okay. Sir, ano ka Sa alas 4, sanag naman. Okay. Sir, ano ka nakalawig dira sa South Korea? Ano ka nakadugay? Sa May 5, ako, mga 10 years na ako sa May 5. Wow, grabe. Starting ako nagpunta mga 2010. And then pag 2010 nagpuli ako nagbakasyon, balik ako 2012 naman. Pag 2012, nagsigi-sigi na ang stay ko sa Korea para yung 3 years. Puli ko 2015. And then 2018, kagsubong wala na ako puli tungod sa pandemic. Okay, sige. So, nakitaan mo gid ang sitwasyon dira sa South Korea, like, makumparar mo sang may COVID kang sa wala COVID. Kamusta Yes, ma'am. ang Christmas celebration? Unahan ko, sir, kay ti subong December 21, dira sa inyo December 21 man? Yes, ma'am. Okay. Date, pero ang oras lang. Inoras lang, 1 hour lang kamo nga advance, no? Oo, ma'am. Kamusta ang Christmas dira subong sa South Korea? Sa amon, ma'am, since kapag-abot ko sa experience ko sa 10 years, wala gid ko na feel ng Christmas sa ila. Wala kami 13 months, wala kami bonus. Tapos, kasi Buddhist sila Why sila ka-preparati sang Christmas? Ila Christmas, mga February. Chinese New Year sila Oo, Chinese New Year. Kay Buddhist sila ya. Yes, ma'am. Sa 10 years na experience ko why gid ko ka spirit of Christmas na-feel ko. Ma-feel ko, dra kami sa balay. Every Christmas, video ko lang ako kay ang vacation ko hindi matabuan sa December mo. So, mag-Christmas, ma-feel ko kung lang gusto yapon sa panimalay kay video call kami sa mga family ko, sa mga anak ko, got together sila sa balay. Kaya mo nang ako nga daw makuan ako, ma-feel sa Christmas. So, since Buddhist, wala, biskan Christmas light, wala. wala? As in, gidya, sir, wala Christmas Why kami light? Christmas light, oo. Ano lang, kung Wala kami December? Christmas light. Sa mga part sang Seoul may ara, sa iban nga part sa mga lugar sang Korea kay iban hindi man gid nga totally Buddhismo, damo man iban nga mga reliyon. Pero Sa locals dira ya? Sa mga locals dira ya, Buddhist? Sa mga local di sa amon sa part sang lugar din namon, biskan street light wala mga Christmas light sa mga puno sang kahoy, wala. Wala kami di sa amon na banda. So Pero kung mamasa ka sa ibang lugar, may ara sila prepare man mga ibang mga town or cities. May mga lightning sila. Nga ginapa-prepare sa ila mga banwa. So, do ka ordinary day lang ya gali ang Christmas dira, sir, no? Oo, ang amon din daan boss man, Buddhist man. Wala kid sa amon ma-feel nga Christmas. Okay. So, kamo nga mga Filipinos, sir, before nga wala pa pandemic, do nagatipon-tipon man kamo or wala lang? Before, sa una may kuan kami may Filipino community. Tapos, iba nagloli, ang iba mga kuan wala na, why na kami nagtipon-tipon. Sa una Christmas party kami, subong kay daw medyo ang iban puli na kagang iban wala man ang steady. Wala na, tiyan mo na mag-Christmas, why nagid ko gagwa-gwa, na lang kay tungod sa isa pa pandemic. Kung di off man, why naman ko gagwa, kay galikaw naman ko sang muna kay bisan sila gambal nga itianay magwa. Kay tungod muna may pandemic tayo, may virus nga lagaw. Bisan naka-third dose na kami pero avoid gyapon. Kamusta ang Omicron virus naman bago. Oo. Anong sitwasyon nyo dira, sir, when it comes to restrictions? Ano ang subong? Anong sitwasyon nyo? Hugot? Hindi ka mo pagusto pagwa or okay na? Sa subong super ko naman, okay naman, pwede makagwa, ibandi mga ga-openan ng mga singalongan nila, ang restaurant, ang classes nila gani, face-to-face classes naman sila, pero amo lang na with care nga mag-Christmas pa rin.
amo lang na magkuan biska magin ka makadto, mag-Christmas ka kay kung hindi ka mag-Christmas, may mga pulis dakpon ka baydan mo ang multa. Oo. So, compulsory ang face mask. Yes, ma'am. Ang pisil wala naman na gani kay why madi kuan sa amo mga pisil alin sa pag kuan sa COVID. Okay. Mas gid importante. Tapos social distancing. Subong okay naman lang kay daw hindi naman gid sadto tanto ka ka hugot, pwede man ka gawa, pwede man ka lagaw-laga o kung kaon sa gawa, makakulokan ta, makinom-inom. Pero amo lang na. May limit lang hasta alas 10, alas 9. Di ba sir, ang South Korea nasudla naman sang kaso sang Omicron. Sa amon di wala pero sa Seoul may ara damo na sa Seoul. Sa amon na gani nga bumbuan ginapa-avoid pa kami magagwagid kay tungod sa bag-o nga virus nga Omicron virus na sa Seoul may ara na. Sa amon di nga part sa Busan wala pa. Amon na gina-avoid nga hindi hindi makasulod. Ano kalayo ang Busan sir sa Seoul? 6 hours ka magland trip ka bumbuan. Tapos kung mag-train ka, may bullet train naman. 2 to 3 hours ang bullet train. Dasig lang ang bullet train kung magsakay ka. May plano naman, babusan to Seoul ka. Mga 1 hour man ang biyahe mo or 45 minutes. Okay. So sir, ano ang nagbago like let's say sa sa airport da ninyo kung magwa ka sulod, may mga pagbago because nga may kaso na sang Omicron dira sa inyo? Dire pagsulod mo sa airport, mga high-tech na disla, why na tao nga kang contact tracing o kasi may pagsulod mo, may scanning ka. May mga fingerprint pa may mga damo magyan mo scanning. Sa gate lang may scanning na nga pag-agi mo, hindi na machine na tanan ang check sa imo. Mabalaan ka gid kung may virus ka kung wala kay amo nang ila di kay high tech na disla bumbuan sa mga party mga mga tapos strictos na hindi gid pwede makasulod ang virus. Pero pwede na sir nga ang mga foreigners makasulod sa Korea, sa South Korea? Subong kuan sila ka hiring man sila sa ang Pilipino kag iban nga mga mga lahi. By December tani ang hiring kag ang mga iban ko nga upod sa Pinas nga stranded mga 2 years na. Kabalik na tani galing tungod naman sa bagong nga virus Omicron ni. Ikaw na kuan naman, gusto naman nila, cut off naman nila. Cancellation naman nila. Oo. Dako maning halit ni Omicron sir no? Supposedly makatrabaho na tani sila dira sa South Korea, galing tay postpone naman. Oo, kay ang mga kuan sa noon 2 years na. Amo na gani nga way ko na fully bumbuan kay tapos lang mag-accept, pag-in-free mo, budlay na. Oo. May stranded ka, sa 2 years na stranded mo, kanugon sa imo pangitanan, imo sweldo, kanugon. Ibis ka may pundo, kapag naagpuli ka, dako pundo mo po, maubos yapon, kaya isipon mo, 2 years ka mas stranded. Correct. So sir, like ikaw, anytime, kung gusto mo magpauli, pwede man ya. Why problema? Ang pagpuli, why problema? Ang problema pagbalik. Kaya ang mga subong kaya budlay kahugot. Bali, ang exit, hapos lang, madali pag-exit. Like mga emergency. Kung pagbalik mo, subong ang immigration da sa Manila, permi lang close. Wala sila baton, subong sa kwan, online ka. Kaya mo nang budlay. Iskan may visa ka pa, tatakan ka ang visa mo nga back and forth. Hindi ka dapat kabalik dali-dali balik bumbuan. Tungod sa COVID ka sa virus nga nagabot man bago. Okay. So by the way sir, before we end sa ato nga interview sa bunga aga, kamusta naman niya kung mag New Year dira sa inyo sa Korea, sa South Korea? Sa New Year di wala gid ma-feel
Just like the same Christmas bumbuan. Ay, gapalupok. Wala palupok din. Bawal din maghahod ka. Mapalupok ka dito ka sa higat sang dagat no, sumabis ka. Pakal ka na palupok ka dito mo dalon. Do wala yan nagasug-alaw. Sa dagat. Wala yan nagasug-alaw sang bagong tuig. Wala gid sila bumbuan kasi Buddhist la why ko ginawa feel nga mapalupok. So kung February lang, kung Just like sa aton masadya gid. kung February lang, kung Chinese New Year. Ang February gani nila avoid man ang palupok. Why gid ko din ang palupok, may amo lang na, may pagkaon na sila binahanda, tapos may mga gift set ihatag, may cash nga ihatag. Amo na ihatag sa imo, amo lang na ang inyo pag feel sang New Year nila sa February basta mga February way ng balaan ang mga date nila kay lain-lain nila date sa mga pag-iwat nila sa Christmas nila o sa New Year nila. Okay. Do, syempre, kung ikaw ya sir nga nagdako dres Pilipinas ya, kung ara ka na di, kung di dumamaguhan kaya sir no, kay do lain gid ang aton culture ya. Yes, bumbuan. Amo na gani mag Christmas time, New Year time na, ko sa balay, galantaw ko sa ila, lang ko, video ko lang kami sa pamilya ko para ma-feel na ko ang spirit of Christmas kag sa New Year. Okay, sige. Sige, sir. Atagan ko ikaw, opportunity, sir, makapanamyaw sa mga kaparyente mo, pamilya mo diri sa Bacolod, sa Negros? Yes, bumbuan. Salamat gid sa paghatag mo sa akon sa opportunity nga pag-ambal kag namiyaw sa akon mga kilala da sa Punta Taytay, sa akong mga pamilya, sa akong mga kotoran sa Sagay, kaloy-an man, way man na kuandit sila sa Bagyo Odit, sa balay. Daway man kamidan na kuan sa amon balay kag sa mga kuan ko, mga partidos. Ang mga kumpare ko da sa Punta Taytay, gina-greet ko lang sa may aga kag advance Merry Christmas sa inyo tanan. Amo man sa akon mga pamilya, Merry Christmas tanan kag sa taga-Palamati sang Bumbo Radio. Salamat sa inyo kag Merry Christmas. Sige ta lang ning pagpamati sa Bumbo Radio kay Bumbo Radio number 1. Skandiin ka makadto. Bilog nga nasyon, bilog nga mabutan sang ila persa sang Facebook Live kag sa YouTube. How gani man. Lantaw. Memorize ni Salamat. Memorize ni sir kay listener tagi niya sa Bombo ga comment kini sa aton nga comment section sir no dira ko si sir nakilalaan. Followers. Okay. Followers kita ko sa Bombo Radio kay kun wala ko ba kag tapos na akong obra, ga-monitor gid ako sa Bumbo Radio kasi da ko mabalan kung anong kalatabo sa akong lugar, sa mga balita. Galantaw ko sa akong gabi kung sitwasyon sa gabi sa Bacolod. Tapos sa ining on naman sa aga. Hasta sa gabi, before ako magtulog, ma'am, gahulat ako sa rosary na. Gamati ko sa rosary sa gabi kay para at least pagtulog ko, nakapamatin ako sa rosary sa Bumbo Radio. Gani. Listener, gidya sang Bombo si Sir. Sir Celestino Mercurio Jr. Sir, salamat. Aton nga Bombo International Correspondent direkta sa South Korea. Salamat, sir. Keep safe. Salamat. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Okay. Tanan nga pagpamati. Sige, salamat gid sa liwat no kay Sir Celestino Mercurio Jr. Ang ato niya nga Bombo International Correspondent direkta sa South Korea. Sige. Sa Busan siya, Busan, South Korea, no? Ti Buddhist sila ya dito sa South Korea. Ang bani sir din niya gito ma-feel ang Christmas, ang New Year, ti Chinese New Year lang sila ya no? Pero lain gid. Syempre kung ikaw yan natawo kag na mataan mo yung Pilipinas, lain gid dyan, no? Kung magsugalaw kita sang Paskwa, sang bagong tuig, so mo nang kinalain. Na medyo ugot-ugot naman yung restrictions,
especially sa ilang airport to, hindi ka to kadali sulod, pwede ka lang makagwa pa uli, pero pagbalik mo to kung dito ka nagkatrabaho, hindi ka madali because ni isang Omicron variant. Amo na ba nga halit nga natuga ni Omicron nga ini, no? Especially sa mga kauturan ta, mga FWs ta nga supposedly mabalik na sila. Pero Bombo Anthony, machikyar kita anay, no? Antes man kita dugay-dugay mag-tie up sa aton mga sister stations. Machikyar tali kay Bombo Liani Zil Minardo. Kamusta na ang Southern Negros, no? Karamo ang gusto mangayo gidya sang update. Hambal ni Ma'am Linlin, hambal niya, wala gid kami bomboan Christmas sa Saudi, no? 12 midnight sa New Year kami di galampaso patudo. Ginantos gid tanan, labi na gid subong sa tanan nga okay, tanan nga ginpundaran na tiwas lang tanan ni Odette. Ahay, balik sa uno, importante buhi, makapundar liwat, kaluyan, babangon ulit, no? Kasubo man, no? Si Ma'am Linen sa Southern Negros na siya for sure tinapektuhan sa Saudi siya, pero yan napundaran balay dris Pilipinas amo na ma'am, guba gid ni Bagyo Odette. Subo na tuod perti kasakit, especially bla nga ti pareho ni sa ila, no? 12 midnight kung mag New Year, Bombo Anthony, ti galampaso ga trabaho pa sila. Amuning life sa mga utod nato yung mga FWs, no? Hindi ini basta-basta. So, imagine, tapos mabagyuhan ka, ano ba kasakit, kagasubo sang sitwasyon. Pero amo ni ganing mga kitayang mga Pilipino, resilient tayo mo, ano man yang mga pagtilaw, no? Tsakto na, ma'am, no? Positibo lang ta kay inaya, importante buhi tuod, kay ti samtang buhi ka, makapundar ka, makatrabaho ka, no? Importante buhi gid, no? Kay mabangon lang tayo liwat. Bombo Liani, Bombo Zil, kamusta ang sitwasyon ninyo dira sa Southern Negros? Subong naman iya nga aga. Sa aftermath ni Bagyo Odette, kanami man kay way untat man pag inabot sa bulig. Bombo Zil, maayong aga. Yes, Bomboan, maayong aga. Ilabi na gid sa aton ng mga palamati Bomboan. So, gapadayon sa hapon ang rescue operations diri sa may syudad sa Sibalay, Bomboan. So, kagapon, no, may ara sa hapon nga 16 kabilog na patay. Kag 8 na lang ka-missing ini Bomboan. Pero kagapon as 5 p.m., no, nabatian nato ng information kung daw may na-retrieve isa ka bangkay, pero karon Bomboan, i-confirm pa natin ini kung may ara gid man nga na-retrieve, no, kay gina-confirm pa ini nato sa kagabi kay iba medyo malayo pa Bomboan halin diri sa may station sa Coast Guard. So, i-confirm natin kung may ara gid man Bomboan, sumandalaga na ni 17 ang patay kung may na-retrieve nga bangkay Bomboan. So, dire sa parte naman sa agriculture bala Bomboan, nagalibot man ini sila kagapon para sikyaron ini mga kabuhian para sa mga kauturan natin kung sila ang damage natubungan sa mga kasapatan. So, may kagapon, may ari diri nga nag-augment man nga moral K9, no, para sa downstream na sila gapon Bomboan, nag-search and rescue operations. So, may gapon ang mga nag-augment nga mga PCG, PNP, kag nalain-lain ng mga batalyon sa Philippine Army. Ang nagalik na gapon, nag-instorya na ining mga kaupdana natin, yung nag-augment sa personnel sila ang sasabahin sinisangkin na hindi nakapoy naman na kinasumukot ang ido yung ano at ginaguyod na nila. Imagine balahalin siyang agang operation at sana nag-gabi Bomboan. So, Bomboan, ang update na diri, ang nagpadayon sa hapon diri ang search and rescue operation. So, kagapon na distribute na ni Bomboan sa mga tent, sa mga pagkaon, at sang housing kit ni Bala Bomboan na nang distribute sa subongan sila sa mga habol nila, kag hygiene kit Bomboan na gindonar man sa gobyerno, kagkasubong man sa mga private sector Bomboan. Amo na Bombo Zil, no, pasalamatan naton para yun yung mga mga FW si may nagka-comment din yung ilang mga napundaran, no, nagkala-damage ni Odette, pero pasalamat ta kay ti basta buhi lang taya, no? Although masubo-subo sa aton sa Negros, pila na 34, 38 ang mga nagkalamatay, no? Masubo ni siya nga numero, pero
kun balay mo abi nagkalawasak dirati, mabangon lang tayo liwat. Ang ginapasalamatan ta subong ang gobyerno ta in fairness ha, alerto man ang pagbulig. Ti kahapon nag-abot gani si President Rodrigo Duterte kag pila pa ka mga VIPs diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental agod nga maghatag sang bulig no, especially dira sa Sipalay, sa Cabancalan, sa Southern Negros, Bombozil. Yes, mo gani Bambuan no, kag sa Diriman ang sa parte sa Sipalay City Bambuan, so ni ara man tani nga mga taga international bala nga nagabuli kasi ang problema sa Bambuan ang ginapadalaan bala nga mga ano ni tawag ang mga personalidad ginapadalaan nila. Yes, so do hindi wala diya bala nga branch mga kwan oo aton diya nga ano mga pera padala. Yes, correct ka Bambuan ang pera padala nito wala. So amo na ang nabudaya naman sa parte diri Bambuan sa mga personal sa Sipalay City Bambuan. Budayan sila kay ano gid mo tanan paano sila mag-operate liwat no, grabe man na natabo Bombozil no. Sa pag-upod naton to kagapon man sa isa ka barangay Bambuan no, sa pagpanagtad mag-distribute sila sa mga pagkaon kag sang tent dito gid nakita naton Bambuan, grabe gid amot ang ginlabyan sa may Hill Montilla dapit ang ginlabyan gid sang baha Bambuan. Grabe ang igo dito sang bagyo Bambuan nga kung sabihin makita gid naton ang mga balay nagkalaanod ining balay nga ara sa panghigaron Bambuan nakita ko na ara na sa may tunga sa talamnan nakibot gani paano da makakadto ang balay gid ara sa tunga talamnan or abag ko nakita nga may balay dito sa tunga talamnan gusto no sinigin palid gid sang hangin dili Bambuan kag kaluoy sa kay tigulang ini ang tag-iya so amo to tinghuaan man di nga madulungan sila dayon tent Bambuan kay ang iban ara na sa daycare center which is 13 dito ka pamilya ang nagatinner so ginutok sila so amo to hinagaw gid sila dulungan sa mga tent Bambuan para may temporary nga tulugan. Ga-comment pa na diri kahapon no, may ara kay monitor sa ato no, kamusta na diri ayan sa Hill Montilla kay gid do ka dako gid ang epekto sang sang bagyo no, kaluoy katama no. Pero anyway Bombozil, damo nga bulig kahapon nag-pledge si President Rodrigo Duterte 2 billion each para sa mga probinsya nga nalitan ni Bagyo Odette as soon as possible. May mga dalaman sila, may mga food packs, mga repair kits, hygiene kits, no? Halos tanan nagabululig man. Pila ka mga hambal talaga ni mga VIPs. Maski kahapon si Mayor Chavez Singson bala, may 50,000 pesos siya ginhatag sa tagsa ka mga munisipalidad kag mga lugar para sa Southern Negros, no? Ang si BBM kasi Sara Duterte begin dulong man sila nga bulig. So ang aton lang dire paano matransport dira kag mahatag gid gilayon ang bulig kay amo ning pinakakainanglanon tubig pagkaon, di ba Bombozil? Yes, correct da Bambuan. So sa diri sa may parte sang Sipalay City is ang ginapangayo ng diri sa mga kautora naton pagkaon kag tubig Bambuan kag kasubong man ini ang ilang panimalay nga mabuligan lang gid sila liwat at patukod kini Bambuan kung sa diin miskan pa na lang ka mga light materials liwat. Oo. No, so amo na medyo madugay-dugay man ini pero sige lang, bangon lang gid ta sa amo ning hugada kag sa amo ni iyang sitwasyon, no? Mayo man kay ang mga Coast Guard, may mga dala na sila nga mga tawag gani, mga repair kits, mga paano na nila Bombozil, nang dolaragway sang ila na nga ginadala na nga mga tawag, may mga housing kit, tawag nila? Yes, Bambuan, ini ang sa housing kit bala no ang amo ina ang unod ang mga pala Bambuan no, may mga higot pa niya amo nang nakita ko dito sa nga kagapon unod sa housing kit ang iban pagid nga mga tools gamit sa pagkayo sang ilang panimalay Bambuan. Okay. Sige, no? So, anyway, kami dira Bombozil, padayon nga mga pangayo lang sa inyong sang update. Subong more on more on pagbangon kita subong, no? Pero asto sa kuryente, ang nasubuan ko lang gidya Bombozil, sa amo na ni nga sitwasyon, de black ay white kuryente, especially sa Southern Negros, blackout, may nagapamintaha pa sa binaligyan na isang generator, no?
Yes, abang ano, sa parte naman nila sa mga nag-negosyo, ba daw Oo. init man ni ang ulo mo sa ila, kay amo na Maminta. nito ang nagkalatabo, ang presyohan na isang generator, ya grabe naman sa mga solar, so gakausan, kani maluoy na lang sila sa aton nga mga kauturan, so pila ka libo, gid ang ginsaka, sinisang generator, kani magbinuligay na lang, sila ya, grabe man ang pamintaha, pasaka man kasubong man ni bambuan ang tag 15 pesos, subong nga tubig ko na doon nagadalaga niya sa 200 pesos. Oo, imagine na, no? Ay, amo na bala. Okay, sa mabulig ta, pero may mga subo gid, no? May mga negosyante gid nga mamintaha, paiyas ang pabililagyan na isang generator kay kinahanglanon subong. Umugid so, tani maluoy na lang gid sa isa kag isa sa bambuan ilabi na gid ini mga kauturan nato nga nagkaladulaan sang panimalay bambuan kag nadulaan pa sang pamilya. So tani insindihon ginila ang sitwasyon sa subong, which is daw halos man kita tanan bambuan apektado. Anyway, salamat gid sa imo, Bombo Zil. Salamat. Sa bambuan ikan diri sa Sipalay City, ilisi Bambolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Liani Zil Minardo, live sa Sipalay City, Negros Occidental. Sining isa sa mga apektado gid katama, no, naapektuhan gid ni Bagyo Odette. Yari Sige, na balik-balikan ta lang si Bombo Radyo Western sa ilo lang Visayas. kita, Anay. Welcome and good morning! Rita. Welcome and good morning, Bombo Radyo Rojas. Sige, balikan ta lang ang Bacolod kag Rojas. Sa ilo kita kay Bombo Leonard. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome kag good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay. Ang mga nagapanguna namon diri nga mga balita diri samon sa banwa sang Kalibo, no, kag bilog nga probinsya sang Aklan. Ti may amon nga nagakanabo nga bali vaccination, no, bali ini ginplastar sang amon nga provincial government, no, nga sa isa namon ka mall diri sa may banwa sang Kalibo, mayara nga ginaplastar nga pagpangbakuna, no. Ang Aklan Provincial Health Office sigidas na to ang pagbaton, mga walk-in na, no, walk-in para sa COVID-19 vaccination sa City Mall Kalibo. So bukas ang PHO Provincial Health Office sa walk-in para sa adult kag pedya, nagumpisa na kagapon hasta ina sa Disyembre 23 adlaw sang Huwebes. Para nga inisyatibo na nila para nga mas madasig kag mapaabo ang mabakunahan nga mga klanon diri samon sa probinsya sang Aklan. Kay kung damo nga mga mabakunahan, kag damo ng mga na fully vaccinated, syempre malabot na ginamon ang mas matag-as pagid sa target sa aton nga taga Provincial Health Office. Kag samon dugang pagid diri nga mga balita diri samon ang initial nga kwan bala damage kay man although nga ang amon nga probinsya sa Aklan daw mahina lang ang paigo, no, sang bagyong Odette diri sa amon. Syempre may yara gid nga dangin damage ang ina nga bagyo. So far initial kag dugang update sa amon nga taga PDRMC, no, ginabulobanta nila nga nagaabot sa 17.7 million, no, ang nangin damage sa agrikultura, infrastruktura diri samon sa probinsya sa Aklan bangod sa ina nga si bagyong Odette. So ang mga lugar nga nakaangkon sa muna nga makasabaran, bali sa banwasang Banga, banwasang New Washington, ag iban pagid nga mga banwa, partikular ang may mga yara bala nga mga revetment wall nga nasamad, may mga yara man nga kadutaan, mga lugta na to sa may part sa Banga, ginlamon na sang suba matapos to nga nagtaas gamay ang level sang Ammonia Clan River. Kag so far initial pa lang na kay way pa makasamitar ang iban nga mga banwa sang ilang ginatawag damage report matapos ang inang pagpananasaman sang bagyo nga si Odette diri sa Aklan.
Kag sa amon dugang nga mga balita speaking sang mga kwanbla, mga signal kag internet connection, no? Ang amon din nga probinsya sa Aklan, majority sa mga kabanwahunan nagapuwahak, nagatiyabaw bla, no? Ni matapos nga daw patay sindi kung kisa wala gid, may arang adlaw nga wala gid sang serbisyo or manami nga serbisyo ang Globe Telecom diri sa amon sa Aklan kag pareho man sila sang taga Smart. So muna nagapuwahak sila kag nagapangayo sang rason, mayo lang kay motong naging patawag ni Mayor Jerry Triñas, at least nakalabot diri sa amon amo na gali ang rason nila. O, so at least na explikahan, no? Kung wala pa makapatawag si Mayor Jerry Triñas, wala kay may isang ka-idi-idiya dire nga mo gali sina ang nagakanabo ko nga wala kaglawlaw gid ang serbisyo sang ina nga mga telecom companies. Amo lang ni so far mga nagapauna namon diri nga mga balita namon diri sa Aklan sa Banwa sang Kalibo. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo. Sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Morning, Bombo Lindsay, kag maayo nga aga, Bombo Radio Western Visayas, ang amon diri mga talalupang daling mga balita sa siyudad sang Rojas, Kabugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon, Bombo Radio Western Visayas, padulong diri no ang BBM Sara Unit Team kag inagani ti makabig nga surprise visit kay man wala man nakahibalo diri ang mga supporters nila nga magapadulong gani ang ilagi na suportahan nga kandidato. Kauna nga nag-abot diri sakay siya nga private plane si Vice Presidential kag Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio kag way ni siya sang upod nga iban nga politiko. Nagabot mga atak na alas 11:54 sakay sa private plane ni anay gobernador kag sa karon mayor sang Ilocos Sur nga si Chavit Singson. Kaupod nila sa mga private plane ang pakaisa ni BBM nga si ang majority floor leader no sang House of the Representatives nga si Congressman Martin Romualdez kag ini sila tatlo sila nag-abot diri sa probinsya sang Capiz. Nagdiretso ini sila ining si BBM kag si Sara sa Kapitolyo Provincial namon diri Bombo Radio Western Visayas kag nagpalabot personal sang ilang nga mga sinako no nga mga bugas, mga relief goods, kinarton nga mga bottled water kag 2 million pesos nga cash. Inabot niya ini kay Governor Esteban Evan Nonoy Contreras II kag amo na gani no ginsiling diri sang amon nga provincial administrator Dr. Edwin Chinel Monares nga wala sang lamod pamulitika ang ila diri iya nga padulong sa Capiz. Kag purely pagbuligid lang no ti ina wala man gina sang ayunan kumbaga sang pila diri ka mga pumuluyo man hindi sila magpati Bombo Radio Western Visayas nga wala sang pamulitika ang pagpadulong sining duha ka mag-tandem. Kag sa dugang paginamon diri nga balita kahapon masubo kay man may ara sang 11 anyos nga lalaki ang ginapahayag na lumos dira sa may bahin sang Paslang River sa sitio Paslang, Barangay Salukon, Banwa iya sang Panitan. So sa din nga ginapahayag diri sang ni Octavio Datiles Jr. Kung sa diin ha sunod diri sa iya kahapon mga pasado alas 12 ginsugo niya ang iya bata nga siya 8 katuig ang pangidaron nga lalaki nga ihaboy ang patay na nga tutoy sa amo nga suba. Sa pagpadulong sa iya bata nga 8 katuig nag-upod ining iya abyan nga 11 anyos. At sa iya nga pag-upod iti mga bata nga daan nang ginakat sining 11 anyos ang 8 katuig nga bata nga lalaki nga magpaligo sila kag wala pa na kontento may ara dabi dira sang lantay o kon balsaman ginsakyan nila nga duha kag ginhukas ang higot sang paglakato nagulag to ang balsa kon lantay nagpatunga ti kinulbaan sila naglulumpat sila sa amo nga balsa o kon lantay. Di makabaloy maglangoy atong 8 katuig kay man nagapudupot siya nga papa ni tatay nga magano dira pangisda man dira dabi no mapangitam dabi sila sa nga isda. So ining 11 katuig ya hindi makabalo maglangoy
naglugdang. So paglugdang, nakataka siya ining 8 ka tuig sa mga suba, nagpangayo isang bulig siya papa, ginsinalom to, galing waay gid makita. Kag tubtob gani, kagabi ginuntat lang to temporaryo ang search and retrieval operation. Wala gid makita ang lawas sining 11 anyos nga lalaki. Kung mag-resume ang ilayang pagpatigayon sang search and retrieval operation sa magkatapon na mundri sa Bureau of Fire Protection panitan, Philippine Coast Guard Capiz, mga katapos ang MDRRMOs sa nasambit nga banwa. So, para mo na madalagpuan diri mga balita sa amon syudad nga bugos nga probinsya, balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo giga salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas. Sa ilo naman kita sa Bombo Radyo Bacolod. Welcome and good morning Bombo Ana. Welcome kid, kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, si President Rodrigo Duterte ang nagpadulong diriya sa amon kahapon sa may probinsya sa Negros Occidental, partikular sa Southern Negros, nga amugid ining apektado ni Bagyo Odette, no, kung sa rin nag-pledge siya gani nga mag-provide sang 2 billion pesos, no, di ba, sa tagsani ka mga probinsya nga naigo man ni Bagyo Odette. So siya nagpanguna gidri kahapon sang ceremonial distribution sang family food packs, mga repair kits, hygiene kits, among kag iban pa, matapos ang iya sining briefing sa post-typhoon nga impact ban sa Southern Negros sa Cabancalan City Hall. Naibaruan naton nga upod man ni President Rodrigo Duterte ang pila niya ka mga cabinet secretaries, particular na diri sa Department of Health Secretary Francisco Duque, and yara man si Senator Bongo, no, so mo na ang mga kaupdanan abi sang presidente. Damo dre actually nag-inabot ka sa amon dre Bombo Lindsay kahapon diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Kahapon nag-abot man diri si BBM kag si Sara, tialins do sila sa may Rojas, diretso sila sa amon diri sa Negros. So Bongbong Marcos kag Mayor Sara Duterte, so ang nagdulong man sila amo man na sa gyapon food packs, no, 500 ka sako nga bugas, mga ano nila to, mga tubig, amo silang ilagin panghatag diri, turnover nila diri para especially para sa Southern Negros kay si Bongbong Marcos dira na lang kutob sa sa Bacolod Silay Airport, no, tapos ginsug-alaw siya sa pila namon ka mga opisyales sa pagpanguna ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, mga mayor, si upod man to si Chavit Singson, yari man din nag-upod man, and then si Mayor Sara Duterte, nagkadto pa siya sa government center kung sa din nag-courtesy call dito sa kay Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Kag subong man na ibaluan, kapon man nga adlaw gindeklarar man ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson nga ginpaidalom sa state of calamity ang probinsya sang Negros Occidental. Bangot ini sa gihapon, no, sa kay Bagyo Odette, no, nga sa pinaka-latest, ang pinaka-anugid, ang pinaka-official nga tali sang sang Provincial Disaster and Management Division Office, ang probinsya naka-record sang 34 ka mga nagkalamatay, no, pero may ara pa, may mga ginapang confirm pa, may mga missing pa sa gihapon. Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, sa muna mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo giga salamat Bombo Ante diriya sa amon sa mga nagapangunang balita sa bahin niya sa Western Visayas. Ang total value sang damages kag losses sa may rice crops ang naglabot ya sa 820 million pesos. Sa bahin sang Capiz, 6 million pesos ang rice crops nga nagkala damage bangod sa halit nga gintuga sang Bagyo Odette. Sa bahin sang Aklan, 2 million pesos. Sa bahin sang Iloilo, 99 million pesos. Sa bahin sang Antique, 16 million pesos. Kagang pinakadako diri sa bahin sang Negros Occidental na 696 million pesos. Sa subong nga adlaw, magapatigayon niya sa special session ang Iloilo City Government agud nga madiskusyonan
ang pagpaidalom sa syudad sa state of calamity. Kaya di matandaan ang probinsya sang Guimaras sa langgid lamang ang nakapatigayo na ang nakadeklara na sang state of calamity samtang ang probinsya sang Iloilo iga-endorso pa ini sa may sangguniang panalawigan kag sila dito amo ang magadeklara sang state of calamity. Nagplastar naman sa iban pa namon diri nga balita, nagplastar na sa mga baligya sa higad sang dalan ang iba niya nga mga vendors nga nanging biktima sang sining sunog sa kahapon sa may Oton Public Market. Sa interview kay Emmanuel Calvo, pinuno sa Municipal Economic Enterprise Development Office, iyagin pahayag nga temporaryo anay ngagin plastar ang mga vendors sa higad sang dalan agud nga ti makaumpisa naman sang ilang negosyo. At kung matandaan natin kahapon, magluwas siya sa mga biktima sang sunog, may mga biktima man niya sa mga pagpangawata. Kag sa amon man diri sa may probinsya sang Iloilo, bangod nga tigin reschedule ang ining bayanihan bakunahan nga supposed to be December 15 to 17, tatlo ka adlaw. Gin reschedule man ini bangod sa bangod sa naglaslas nga bagyo nga si Odette sang damlaglang. Tigin patigayon iniya kahapon, Desyembre 20 kag magalawig ini tubtubwas Desyembre 22. Sa diin ang mga vaccination sites, ginhimo yang mga eskwelahan dari mga elementary schools and also mga high schools, ginhimo dari anay nga temporaryo nga vaccination sites para sa mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo. Kag ting amon dari nga target nga ginset sang Department of Health ang yara sa 183,159 ka mga vaccinees. Kahapon, nakigsapol ginpatawag yan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang duha ka mga dalagko nga mga telecommunications company, telecommunication service provider ining Globe kag ining Smart agud nga magpaathag kun nga ayat nga nagapulupinot ang signal dari sa may syudad sang Iloilo kag ti hindi lamang dari sa may syudad sa Iloilo bangod nga ti sa mga mga affected areas man sa sining bagyo ang mapulupinot gid ang signal. Ti nakagin pahayag nagrason man niya ang duha ka mga telecommunication service provider nga dependent sila sa ilang main towers nga yara sa may Cebu City nga tuman nga naapektuhan sang sining bagyo nga si Odette. Ipahayag sang alkalde sang syudad nga si Mayor Jerry Treñas, wala gid sang power supply sa may Cebu bangod sa tuman kadako nga halit sang bagyo rason nga ti apektado man ang ibang nga lugar diri sa may Visayas kag sa Mindanao kung sa diin naga-provide sang serbisyo ang Globe kag Smart companies. Pati pamangkot sa mga netizens, pamangkot sa mga pumuluyo, bisan gani wala sang bagyo ang signal sang Smart kag Globe mapulupinot sa gihapon. Wala sang timeline para sa restoration sang koneksyon bangod tuman kabudlay sudlon ang mga dalan kuno sa Cebu nagapila pa yung mga salakyan sa mga gasolinahan kaga nanggulang na ang mga gatong sa gas station. Ti amo na subong tugtog subong naga-experience kami diri sa gihapon sa may syudad sang Iloilo sang hinay gidya o kun naga-reconnect lang ya ang signal diri sa amon sa may syudad sang Iloilo. Dira sa may Bacolod, Bumbuan, mapinot man baladara ang signal ninyo sa sininga mga telecommunications company Bumbuan? Ay, ti kaigod man Bombolinsi, kaigod man, no? Gaogtas man kami diri sang amon nga signal, both gidya ha, sining duha ka mga dakko ni nga mga telecommunications sa company. Pero kisa connect man, kisa wala man, ati amo gid kita sitwasyon kiti naapektuhan gid kita tanan ni Bagyo Odette ugaling subo lang no, wala sila assurance kung saan-o ni nila mapabalik Bombolense. Amo gid wala sila sa may ginhatag nga timeline man niya kung saan-o gid bala ini base sa tuig 2023 pa niya Bumbuan mabalik ang connection naton, ang signal naton. Amuman ini gani ang isa sa mga rason, isa sa mga factor kung nga aya sang kahapon sa pagluntad sang sunog na budlayan ang aton nga mga pumuluyo dira sa Uton Public Market nga mag-contact ya sa mga bumbero bangod nga ti wala sang signal diri subong ma-appreciate naton ang kaimportansya sang signal, sang komunikasyon sa diin ka man nga bahin sang pungsod. Pero dira sa may Rojas, Bombo Rita,
may man na eksperyensyahan yung manining pagpulupinot sa pag-agunto naton sa signal sa mga telecommunications company dira sa inyo? Ay tuman gid no kaapektado man kami diri Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa sining ni hindi stable no nga connection sang sining duha ka madalakuan nga mga telcos ining Globe kag Smart kay man nagligad to una to ang Globe wa ay gid hindi agad dya maka-contact, hindi makatawag, wala internet connection. Tapos kahapon naman, ang Smart naman, hindi agad dya makatawag. Kung mga emergency, amo lang gini na masubo-subo. Kag diri nato na-realize Sara, na importante ni sila Bombo Radio Western Visayas. Di masubo ini kung hindi pag ini mangin stable pag abot sa Christmas kay man ang mga kauturan naton sa iban nga pungsod amo lang man kuntani ang paagi agud maka-communicate man diri sila pamilya Bombo Lindsay. Insakto gid, pero sa pihak balang nga bahin kay ti ang Bacolod, ang Negros Occidental, ang Rojas kami diri kay ti may information nga magaabot ya si Vice President Leni Robredo diri sa may probinsya sa Iloilo agod nga ti maghatag man magpatigayon sa relief operations magpatigayon sa or maghatag sa mga relief goods sa mga naapektuhan sa sining bagyo dira sa may bahin sang Bombo sang Kalibo Kalibo kag Aklan Bombo Leonard may ara naman bala sang presidential aspirants dira nga nagkadto sa inyo agod nga maghatag sang bulig mag-extend sang bulig sa mga naapektuhan sang bagyo. Diri sa amon so far Bombo Lindsay no Bombo Radio Western Visayas may una to lang presidential aspirants nga may balak tani nga makakadto diri sa amon kasuway makakuan no makalabot kay man that time papalapit na no ang ato nga si Bagyong Odette. So far subong nakalagpas na si Odette. May mga yara pero based sa ton nga information no depende man gyapon nga madayon diri sa amon sa probinsya sa Aklan kay man diri sa amon ang epekto lang sang bagyo nga si Odette although may mga yara naglabot man sa milyon ang damages particular sa infrastructure kag sa mga agricultural products so gamay-gamay lang no daw hindi ka pareho dira sa may part sang Negros gid no Bacolod kag dira sa inyo sila ilong tumangigya kagrabe ang motong halit so siguro expected lang namon nga may mga yara nga mag-abot by January no sa ngamon nga selebrasyon sa ini nga palabuton man namon nga Ati-Atian Festival diri sa amon Bombo Lindsay. Titio na iniya sa mga presidential aspirants nga ti magbulig man sa aton nga mga pumuluyo aton nga mga kabombo bangod nga ti magpahamot-hamot man kay ti lapit na lang ang eleksyon. Alang-alang na gid ang akon nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat sa aton nga Bombo. Salamat kid Bombo Radio Western Visayas. Why naman kita yung mga kabinaminin nga tiyempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo Franz Andrew Burgos. Sa liwat sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!